Oo, kamusta man ang yaman nga pagulampang or epekto man sa imo man nga bata? Amo man Japon, wala man ka bagong ano. Nagkisama lang sa gampang, relax. Na internet lang. Pilang edad ya? 8. 8 years old. So sa 8 years old sa most probably ano oras? Mga pila ka oras ang hampang niya? Kung wala lang siya klase, amo naghampang sa. Isama lang sa gampang. Mga pila ka oras man? Mga oras man for sure. Oo, inoras man. Oras man 2 to 3 hours na tira. Okay. So far sa imo nga paglantaw, ma'am, planong iban ang mga musining nga hampang. Agree ka man sa musiniman nga iban? Oo, agree kong idulaon. Nga man. Kaya ang nagkalatab, subong sa mga estudyante. Do kukulmaan lang. Nagapati ka man nga may epekto ining hampang sa mga kabataan. Gapati. Oo. So far tingin mo nga bata 8 years old, ano nga grade? Grade 2. Grade 2. So far kamusta man ang may effect man at times hindi sa pahampangon do ano sa may mga may mga daga pangahig sa blok ng sawayon nga tama na cellphone. Ti ano lang ang ginobra mo para hindi sa mga cake or what? Inaano ko na lang sa nga napasugtan ko na lang sa Pero so far sa mga kabataan subong pag inkuan mo cellphone nagkalalain gid. Oo, do galalain sila kung makuhaan cellphone. Oo. As a nanay nga nakita mo nga mo sina paano mo ginahandle, ma'am? Pinapaintindi ko na lang sila. Nga amo na hindi na magsige hampang kay daw malain na. Pero kapamati man sila. Oo. Pero kung ikaw agree ka man nga wala. Sige. Pangalan nga ni ma'am? Rachel Ann. Rachel Ann. Okay.